moving up pag graduation ceremony section art. So, dapat sinina lang na si Mana. Oo, si Mana. Oh, okay. Pero dala sa inyo, yan doon tapos na naligan kita ko? So karon sa hapon, mga 1 p.m., ang akon nga grade 10 may moving up ceremony pa. Sa una, Okay. graduation na panawag, subong niya moving up. Moving up. And then, was 8 a.m., ang akon nga senior high, ang half sa akon senior high, ang STEM, kag ang iban pa nga mga courses, mag-graduate. And then, Friday, 8 Mhm. a.m. liwat, ang EBM, kag iban pa nga mga courses, mag-graduation naman. Okay, okay. So, within today, ang sa Imboya sa Bacolod City National High School, matapos na ni. Up to Friday, matapos po namin. I see. Pero, sir, I know that ang mga teachers, amo ni sila ang mga tao, gidya kag responsible of any instruction and any orders nga ipapanaog sa DepEd. Kung madayon ini, although ginaistoryahan pa man lang, way paginman sang significante nga daw gipagwa nga memorandum para sa inyo, ang parte sa K210, I don't know kung familiar kasi ni Sir, nga daw ginapropose naman, nga daw other option ini, magluwasan tong K212 sa unang nga purting pasalig sa to? Susubong, kung ginalito-luto naman ang DepEd, so we will be changing probably our curriculum in 2024, kaya daw mo nang ilang aging pronouns. Ah, ah. Kay ang K-12, we started at 2012 man mo, no? Aha. So, ang curriculum mga seniors, ginaislan din man sang aton nga Department of Education. Pero Oh, pero ang key to 10 hindi pa natin makakun ano gid ang dagway sini kay the video dihon-dihon pa man ini, no? So we will be waiting kung ano ang actual sini nga dagway kag kung ano naman ini kay daw ang gihimuon sini sa hindi kita magsala ang senior high school ah, ah. himuon optional for those who will pursue college College. or university education. Uy. Di daw medyo we do not know kung what is the option for grade 10 Mm. kung ma-specialize na sila sa ilang mga skills maka-ubra sila or hindi pa nato kita ang pabilugan nga dagway sa mga curriculum kay ginaplano pa ini nga implement sa 2024-2025 action art. So hindi na siya patuman within sining school calendar o kung ining school year. So hindi pa kay sa alas briefing hindi pa spokesperson ng Secretary Michael Pua Ah, ah. nagambal siya nga i-decongest nila kuno no liwat ang curriculum pag 2 to 10 ang solution na i-implement nila sa 2024-2025. Mhm. So sa K-10 review sila niya since tapos na tayo doon sa mga feedback na expert natin ay highly congested kasi yung current K-10 natin. No? Ibig Mm. sabihin, napakaraming kailangang matutunang ng learners ng learning competencies within a school year. Napakarami rin kailangan ituro ng mga guro. So, minimum i-congest nila ang kindergarten to grade 10. Aha. And then, hindi pa di tama ka-explicit what would happen to our grade 11 or 12. No? Medyo ginakahaka ko nila termino nga daw i-abolish nila. Provide mo sila magambal nga i-abolish yun. Mm. So, ang worry man lang natin reaction art ang aton lang mga teachers, no? But iaral na sila sa grade 11 kag 12. Kag right now, many of our teachers are going out. Aha. Makahatag ni demoralization kung hindi natin maplastar kung what would happen to them. Kung manaawin Correct. sila sa junior high school. Oho. Kaya kung mo ni optional, meaning kung ikaw estudyante nga mapalawig ka pa yan sa inyong pag-istila kay makasave kaya 2 ka tuig. Correct. No, No? kag ang matabo sila sir ko na muna be halimbawa no, kundi ko na kuya student kinuha mo lang ko plano mag-college, hasta lang ko K to 10 eh. Pero ang Oo. sinanang mas specialize ka lang bro sa skills ko nga pili ka man ka abroad, mga Ah. test da, courses da, manpower.
Kasi mo na blangwa, we do not know. Kay may gagwa mga sugilanon nga we cannot confirm this yet nga daw ka-political makunot ang dating. Kay kabalo kati ang nag-implement sang K-12 si Pinoy. Mm. So, we cannot confirm. Ang current administration want also that the education program or curriculum of our public school system Aha. will be pattern or will follow sa ila naman yung pag administration. No? So, pareho na ba nga sa mga hari sa una kung gusto nila nga ipagbaguhon ang sitwasyon, ang mga previous so nga sa previous administration do gusto nila nga Dulaon. kag itotal nga dulaon Aha. para ya sa ilaman yang purpose. Aha. So inayagaling kuan lang na siya. Mga haka-haka lang pang mga pangapangumpra maguro sa current administration eh. Aha. So ang guwa sinadayat ang aton nga picture kung kisa daw ginatakaan man action art kay Okay. ang ilan na nahamban niya kung sino man yung bagong administration, ginabag-o man ang curriculum, ginabag-ong requirements, tapos kung kisa gadugang pangila obra, andin ang naanda nila nga obra, untan nga daw naga-expert na sila, at pabiyaan naman nila, nag-learn naman sila sa bagong mga method or mga style sa pagtudlo naman, no? So, amo na siyang kamaturan nila katabo sa subong sa aton educational system. Aha. Nga kung sino man ang mga bagong ka-defense secretary, ginabago nila hasta na lang sa gumod mo kung isang aton mga teachers actionar. Correct. Kaga mo na gani siling ko, dapat laruhon kay antes ni nagguluwa ni kag nagalapta sa social media. Unahon na isang DepEd nga maplastar gisang gusto. Kay kung ikaw maestra tuod nga ara ka sa grade 11 and 12, ti kung hasta lang karon grade 10 matuod, no? Hasta lang sa K to 10, ang student may option. Ti kung ikaw karon way ka natudluan nga estudyante to kung nagjutay pag grade 11 kag 12. Pasi mawadaan ka bla obra. So, amo nang worry sa aton mga teachers, no? 1 year from now, 2024 na ta next year, what would happen to them, no? So, kabay pa nga, hindi amo nang madula ang agad-agad ang K-12, no? Kay primero, sinitiga, opos pang kita ni pag-implement sinisang 2012, tigindutog nila nga amo ni kunong solusyon sa problema sa aton unemployment, makasolve sa mga kakulangan sa aton nga education, gulutot subong daw ga float man sila sang idea nga daw amo to daw ka failure, no? So we do not know kung di na nila based on sa feedback lang kung sa thorough study. So we hope nga gintunan nila sa matuntuod para nga ginpadingan ina ang Australian aid. Luna naton di galing kay sa 2024 may bago naman guro nga loan nga matabo sa aton education. Siyempre kung bago nga loan, bago naman ang curriculum ang ila i-plaster dito. Kag i-plaster naman nila mga problema sa aton education. So kung maayo ang kahimtakan sa aton education, hindi ka man naiya-loan mo. Pero kung daw medyo problemado ang aton education, maka-loan ikaw kag ang pag-loan dira it's not exclusive, we know nga will be utilized in our education but in other agencies na gina-utilize pa na to ensure ang aton education action art halin sa una ginakapital ini siya sa aton ginahulman kay gapadala kita mga skilled workers to mo sa mga country nga ginahulaman naton so obligado sila magpahulam para nga i-supplyan man natin sila sang skilled kag cheap labor force sa abroad action art. Kay ti amo malang ng mga gamit naton bilang collateral sa ulamunta eh. So amo nang aton permi nga ginakuha ang aton nga education permi lang problemado kay kung hindi problemado hindi ka man kaulam action art. Na kay masiling ka karon epektibo na ti bambal ang mga nasyon to ti ano pang reason abi nga magkuan ka nga maghulam ka pa? Okay man.
amo na alin sa gamay kita obserbaran ta ang problema sa education, alin sa gamay pa kita sa subong. Ah. Daw amo lang gari cycle. Kay gina-utilize ang administration nga hulaman ini kag gamiton man sa mga proyekto sa ibang agency action at. Sang una dumduman kuya may mga loan kita para sa mga kabataan nga butitor, mga kwandado, malnourished to yung issue sang una. Hello sir? Ay nautod. Dumduman ko singuna sa amon grade school ko sa uma, kalabot to singuna ang mga bulgor, ang mga kung ano to nga aid, may gatas, may mga curls. Dumduman yun, naamot ko nakalabot ka muna yan, no? Pero sa akon timpo sa una. Malnourished o kung malnourishment isa man to sa mga problema, iya na time mo. Kuno hindi mag-alam ang Pinoy kay mga malnourished ang mga estudyante. Di ba sang una, sir, pati ang issue sa nutrisyon, malnourishment sa mga students, ginautangan taga ni sing una? So mo to sa una nga aton mga donors, especially US, kay may interest mo sila diri sa pungsod Pilipinas, so kinala mag-ayo mo din lawas nato kung pusdan nila sa aton nga sa ilang manpower. Nagkwanto sila, nag-donate mga unicorn, burgor, mga quaker, mga oats, no? Mga milk. Ano to ni burgor? O mga burgor to. Nagpasalamat man tanto sila kay amo ni nag-donate sila gali kay inagali mga products surplus po sila country. Nga kung hindi man lang nila ma-donate, i-dump lang nila sa mga kadagatan para nga ma-maintain nilang price dual purpose. Ang wasad ko daw political food lang at tagaan takati nag-feature sa akon pero may ganar man ko sa imo. So amo tong natabo amo na nga time sa uli nga daw nag-ayo naman kuno ang lawas sa mga Pilipino ginunta to nila. Pag right now ang DepEd may ara man yung programa sa elementary nga feeding program pero hindi ginila nga sabi nga daw ka-sustaining gid kay mga kung kita binulan makahatag naman. So we hope nga ma-maintain na like other countries in Asia sa Thailand. Pag pamahaw may may libre. Paniaga libre. Pati teachers dalaga kung mahimo ina sa atong pungtod ibisan way obrang yung kanan hindi sila kakaon niya sa eskwelahan. Gani. Diriya pati chok iya gani gasto sa maestra. Pati pintay. Pati pinta nakita mo gina. Anyway, wala to na nakiway pa man pero nga ako niya babansi ni sir nga maidiya ang parents, maidiya ang publiko kag makapag-uwas ang paino-ino disiling ko kanay dapat ya may mga thorough discussion kag kwan ini kag public consultation. So nga aton subong DepEd may gin-launch na mga national summer camp sa grade 7 kag 8 mga parents para students ilang condition tubong ilang kawalingon nga probably last week of July up to second week of August ara yapon sila sa eskwelahan kay yung kakulangan sang pag-COVID dito amo ning tutok sa subong kinahanglan nila ginang kuan nga condition nga they will be going back to school no patawag sila sa ilang mga teachers ang elementary kay na grade 1 to 3 so we hope maghindihan nila kung para man sa kayuhan kag sa alam si tuldo nga ti vacation time na vacation time na balik sila gyapon sa eskwelahan. Pero sumong sir, by the way, no, for public information, ano ang mga schedule of activities? Saan o masugod ang inyo enrollment kani kag ang school year nga classes? So subong yang kabaturan ti daway niya sang vacation ng aton mga teachers nga malawig-lawig nga tani sa posible mga sobra ka 72 days to 80 days mo. Galing sa subong nga may national summer camp kitang 7 to 8 ng mga teachers most probably they will be going back to teach especially science, math kag English no. Magatudlo sila liwat. And then ang enrollment naka-early enrollment naman kita ang senior high sige na yung enrollment. Pero ang formal nga re-enroll liwat ang aton nga ang aton sa mga system action art kung ari man lang ding estudyante naton sa amon, ang grade 7 gina-automatic na ina-enroll sa grade 8. Ang grade 8 gina-automatic enroll sa grade 9. Ang grade 9 gina-automatic enroll sa grade 10 unless otherwise magsiling siya nga matransfer di siya. So yes.
pag formal enrollment na nga daw naga-declare na abi sa August nga amo ni nga month na enrollment, gina-check na lang na daya ang mga ginatawagan na lang at okay ka dire ka na lang sa amon. Aha. Sige na formalize na lang nga mapirma sila liwat kag mapartiliser nga dire sila gyapon ni eskwela sa amon eskwela. Amo man ang iban nga public school optional. So ang opening of classes gid is scheduled on August. So, most probably, ang mangyapon last week of August, first Okay. Monday ng August. So, we hope na kuan naman na mabalik kita gyapon sa daw something na kuan. Tanaw nato ng kalendaryo, mga August 21 diri Monday. Most Okay. probably, diri naman kita na mas school opening action art. Sige. Wala to na to ang official nga record from the Department of Education. On that note, Sir Richard, salamat gid sa time magin amot mo karon nga aga. Thank you, Gid Action Art. Congratulations sa aton nga mga graduates, sa mga awardees, mga honors all over Western Visayas sa malabutan sa inyong pagwaragwag. Congratulations sa inyo tanan. Salamat. Good morning. Action Hotline. Silingan ni Nobs Barcelio, silingan Sir Art, batang 90s. For me, that was the last good education system compare sa present. Good morning. GMRC lang, sir, ang ibalik. Good moral and right conduct. Silingan mo na